Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Sa pinalanggan namon nga Negbusan, kami ang inyong kapulisan sa Public Information Office. Nagaimbita sa inyo na magpamati sa Knockback in Action. Mabatian kada Domingo nga adlaw, alas 3:30, tugtog alas 4 sang hapon. Sa sining nga programa, among pagkatalo kayo ang mga topiko amot sa droga at terorismo. Sa taradya tagpalawati isang Aksyon Radio Bacolod. Subong man sa mga nagasunod sa aton sa Facebook Live, maayong hapon. Sa ngalan sang aton Provincial Director nga si Police Colonel Romy Inway Palge, ang Provincial Director sang aton nga Negros Occidental Police Provincial Office. Subong man sa iyang Deputy Provincial Director for Administration nga si Police Lieutenant Colonel Wilfredo Abordo. Sa iyaman nga Deputy Provincial Director for Operations nga si Police Lieutenant Colonel Leonardo Borromeo, maayong hapon. Sa Chief sa aton nga Police Community Affairs Development Unit, Police Lieutenant Colonel Renante R. Humukan. Subong man sa aton nga Chief sang Public Information Office sang Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Lieutenant Colonel Edison N. Garcia. Sa iyaman nga Deputy nga si Police Lieutenant Abigail G. Donasco. Idi si Police Staff Sergeant Evan Margalio, ang inyo police nga alagad, nagaabi-abi sa inyo sa aton Nokpo in Action. Iniisa ka programa sang aton kapulisan agud maghatag balita, maghatag impormasyon nahanungod sa mga aktibidades kag accomplishments sang inyo kapulisan. Sa sining nga hapon aton pagaistoryahan ang nahanungod sa mga kaso sang rape nga gakalatabo diri sa Negros Occidental. Kag aton nga ginpili nga istoryahon ang humalin sa estasyon sa South. Natungod binga kimi gataas tong kaso nila, pero samtang nagataas, so taas man ang ila nga pag-file sang kaso. So wala sila sang cases nga unsolved. Ang WCPD sang Kabangkalan City Police Station. Pero antes sina mga kabyanan sa sining nga tion, no? So aton petsa December 5, 2021. So bulan ini sang nagaplapit na lang ang aton nga pagselebral sa aton nga kapaskuhan o kon Paskwa. Ang ini nga tion ginaselebrar naton ang kapanganakan sang aton nga Dios. So sa sini nga tion dapat taas ang or gapinalanggaan ay kita, gahatagay kita. Pero mga kabyanan, yadtong December 1, sini nga bulan, no, nang may natabo nga inkwentro sa sa Miagaw. Sa tunga sang katapo sang 301st Infantry Brigade sang Philippine Army, subong man ang mga katapo sang terorista nga NPA.
So masubo mga kaabyanan kay may ara nga 16 na tong confirmed nga patay. So para sa aton ya sa mga kapulisan kag sa kasundaluhan, mga peacekeepers nga nagapakigbato para sa katawhayan, so makonsider nato ning accomplishment. Pero mula na galing masubo man Japon, especially may ara mga pamilya nga na sila magselebrar sang Kapaskuhan, masubo sila kay namatyan sila. Pero way man nagkulang ang aton nga kapulisan, ang aton nga kasundaluhan nga mag-remind kag magpanawagan nga mag-surrender na tani nga unta to na ning pag-ilinaway. So sa gihapon kami halin sa Negros Occidental Police Provincial Office, subong man ang aton nga Armed Forces of the Philippines, nagasigi panawagan nga tani maunguntat na ini kag i-avail na sa aton nga mga nabilin dira nga mga kauturan sa kabukiran ang ginatawag naton nga programa nga Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kung ginatawag naton nga ECLIP. So sa ECLIP nga ini nga programa may yatag nga gaan sila sa puluyan, tapos ibuligan man sila nga makatukod sang ilang nga negosyo, magbagong buhay, mga buhi sang tawhay, sang normal nga pagpangabuhi. Gani kung mayara ka mo mga kakilala, mga pamilya, so pwede nyo sila malaygayan. Ngayon tato na ni ang pag-ilinaway. So upod kita tanan binuligay nga mangin matawhay ang aton nga lugar. So para malambot ta sina kag subong man mangin peaceful kag mangin magtin-ad ang aton nga probinsya. Sa sininga tion aton nga mangin kaupod atong ginambal naton kagina no. Ang isa ka police non-commissioned officer nga assigned. So I believe investigator ni si Ma'am sa Women and Children Protection Desk sang Kabangkalan City Police Station. So update nyo ako sa pag-abi-abi sa aton nga bisita sa sininga hapon, si Police Staff Sergeant Maribel Brosoto. Yes, sir. May hapon. Yes, ma'am. Good afternoon. Madamo gid nga salamat sa pag-upod diri sa aton nga programa Nokpo in Action. Yes, sir. Yes, ma'am. So, antes kita magkadto sa aton nga topiko sa sininga hapon, pwede balay ka magpakilala, ma'am, mag-introduce mo ko galingon? Yes, sir. Good afternoon sa aton nga mga listeners. I'm Police Staff Sergeant Maribel Rojo Bersoto, sir, from WCPD Kabangkalan City Police Station. So, Yes, I am 8 years in WCPD section and assumed as WCPD since the last November 18, 2021. Yes, ma'am. So, walo ka nakatuig dra sa WCPD, ma'am. Yes, sir. Okay. So, we believe nga master mo na gid ng pagiging WCPD nga investigator or PNCO, ma'am. So, ikaw Yes. gid ang right nga person nga istoryawan diri sa aton nga topiko sa sining nga hapon, which is rape. Yes, sir. Okay, ma'am. So, antes kita magkadto sa main topic naton, ano ang mga services nga gina-offer sang WCPD section sang Kabangkalan, ma'am? Yes, sir. The services na gina-offer di sa amon sa WCPD section, especially din sa Kabangkalan, is we assess, sir, first mag-report rin ang victim, gina-assess ginanawon maayo. Tapos, coordinate kami, sir, sa DSWD if in case na minor ang victim, and together gina-assess man na namon kung ang in case na dapat pasaka. Tapos, nagka-coordinate kami, sir, sa mga barangays. We did ocular investigations and we make sure that our victim is safe. If in case na at stake ang iyang life sa iyang lugar or sa iyang panimalay. So, we did referrals and mostly we safekeeping the victims. Yes, ma'am. We have crisis center, ang counterpart naman yung DSWD, youth holding center, and prosecutors, Yes, ma'am. and our medical city health doctor. Yes, ma'am. So basically, kamo ang dalangpan, ma'am, sa mga biktima naton, especially ang women and children. Kamo gid ang nagaprotekta sa ila. Yes, sir. Mga kababayan,
mga abuse ng ilang mga partners, live-in partners, husband, dating relationship, that boyfriend, ex-boyfriend, children, Yes, ma'am. to include mga child and conflict resolution. Yes, ma'am. So, maliban sa inyong nga mandato, ma'am, ano pa gid ang iban nga aktibidades nyo sa WCPD isang Kabangkalan? Yes, sir. We have activities like rescue operation, magabay sa rescue operation, mostly referred sa mga ga-reportery sa amon nga mga iloy nga gusto nila kaon nila bata, hindi paghihatag sa ilang live-in partner or hindi paghatag sa ilang husband. Ga-rescue kami sina sir. Pero counterpart niya po, ang ato niya din sa WD, kabulig na sa amon 24/7, mapibigay sila namang natawagan. And then, we did gift-giving activities. Yes, ma'am. So, Information dissemination. yes, ma'am. Giving of flyers. And pulong-pulong sir dialogues. Yes, ma'am. So, pulong-pulong dialogue. So, gagwa ka mo, ma'am, sa sa community Yes, sir. para mag-conduct sang pulong-pulong. So, I believe mo na ang ginatawag naton nga information drive. Yes, sir. Yes, sir. Okay, ma'am. So, information drive nahanungod sa ano mangyapon, ma'am, sa Women and Children Protection. Yes, sir. Yes, sir. Okay, ma'am. So, kadto kita, ma'am, sa aton gid nga topiko, no, sa sining nga hapon. Aton naman istoryahan ang ginatawag naton nga rape. So, para sa mga tagpalamati, ma'am, pwede mo bala mahambal sa aton kung ano ning ginatawag nga rape? Yes, sir. Mahatag na ko, sir, gamay nga overview, sir, ha? Yes, ma'am. Ang rape, sir, nga case is Republic Act 8353 or the Anti-Rape Law of 1997. It is a crime against person. So, we have two categories. The man with carnal knowledge, yung mga Article 266-A, yung mga elemento sina sir, yung pwersa, Yes, yung ma'am. pilit, yung pahog, o kiyabi, yung taya kada sang sundang, or mga patalong nila, gisubag ka, gitaya ka sang armas, para makipaghilawas, or lubuson ikaw. Yes, Amo na ma'am. siya, into, ganda ada kwarta ang biktima, Yes, ma'am. deprive siya, o gin sumbag, malipungan do amo malala. So, tapos ang pansina, nga into kabe, nagaakasubong kwarta, usually kakatabo na sa mga bata. Tapos Yes, hindi ma'am. manugid, ginpahog, mga amon sina sir. So, kung if ever, sir, nga below 12 years old ang atong victim without elements ang ginapanghambalta na, it's considered ng gyapon as rape. Amo na siya siling nga statutory rape. Yes, So, ma'am. below 12 years old. Ang father naman niya, ang iyang suspect, dira na siya makuha sa incestuous rape, sir. Okay, Tapos, so, yes, ma'am. yan, pagin sa additional sa sexual assault, amo na siya ang rape, ipagaluwas ka, wala man pahadugot. Either Yes, ma'am. sa babae o sa lalaki, kita especially sa minor ng mga lalaki, kalatabo na magita may mga cases nga reported nga mo sila, sir. Okay, ma'am. So, nang basically ang maghambal kita sang rape nang amo ning hilawas nga waay sang consent, waay patnugot sa tao na. So ginforce sa hindi iya gusto, Yes, ma'am. ginpilit sa. Okay, amo na siya ang rape. So nahambal mo man, ma'am. So nasabat na galing pamangkot, no, nga kung pwede man kunong lalaki ma-consider nga biktima sang rape. So may ara gid man gali cases nga laki Sir. biktima sang rape. Yes, sir. Especially, sir, sa minor, may mara kita mga last year, mga reported nga mo sila. Okay, so especially mga minor, so gakatabo ini sa mga minor nga lalaki nga hindi pa na yan nila gusto, so ginpilit sila. So pwede sila nga buligan kay nangin biktima sila sang ginatawag naton nga rape. Ma'am, mamangkot kita sa mga kalabanan bi nga rason nga aga katabo ang rape. So, sir, ang nakita din namon as reported sa nakalatabo na ang mga rape cases, kalabanan sa mga layo di sa amon kay ang Kabakalan City Police Station is composed of 32 barangay Yes, ma'am. and kalabanan di sa sir inang sa bukid, Parklang area.
So dito kalabanan dito, katulog lang sila sa isa ka kwarto lang bilaga hinulid lang. So kalabanan mapuli hubog nan. Amo ginakalabanan matabo sina dira. Yes, ma'am. Tapos sa mga neighbors naman, nakatabo naman na kung may chances. So kalabanan ang perpetrator is within the family or family friends. Amo na siya, sir. Okay, so lapitanay, ma'am. So ginhambal buto ka gina kung sa isa ka balay, isa lang ang inyo nga tulugan, dako gid ang tsansa nga matabo ina, especially ang balmo to nga hubog. So hubog plus temptasyon, so matabo gid ang rape. Yes, sir. Yes, ma'am. Mga kalabanan ini sa mga lugar nga layo, no? Nga butang binaton depressed area or pigado nga lugar. So waay na sila kwarto-kwarto. Isa na lang ka kwarto, tuparay sila tanan. O, to paray na sila, sir, kalabanan pa na. Yes, ma'am. Mga So sa natanaw nyo nga ini nga mga rason, ma'am, no? Ano ang mga tikang nga ginahimo sang estasyon or especially sang WCPD sang Kabangkalan City Police Station? Sir, amo niya, sa nahambay ko na kanina ng sa mga tika nga ma-prevent ang mga crimes like information dissemination, isa na lang kasakoon nga make sure nga kami nga makagwa. Yes, So, ma'am. para mapabalo sa taho na amuin nga ang aton himuon nga ma-prevent ang crimes na. So, Yes, subong kay pandemic, usually kami, gakadto, magtimi sa mga school, may mga dialogues kami dira. Subong kay modular naman sila, gakadto kami sa mga barangay. Yes, ma'am. Tapos kanta kami to information dissemination. Yes, ma'am. We have our distribution of flyers with our hotline number, sir. Yes, ma'am. So, siguro ka katabo magidni ka magid hindi ta malikawan, hindi ta gid ma-prevent tungod nga aware na sila kay continue ang amon awareness dissemination about especially sa rape, sir, kay kabalo na sila sang ira rights nga Yes, manugid sila. So, nang nagadamo ang naga-report, sir, Okay. Gusto Manila mahatagan sa hustisya. Maamo man na siya, mga factor man. Yes, ma'am. So, ang ginatanaw gali naton, halin sang una pagid nga chimpo, damo na ni gakalatabo man, galing hindi lang ma-report kay why sila kabalo nga rape na nagali. Yes, sir, yes. Kag sa tungod sang inyong nga information dissemination, nakabalo sila nga rape na amo na nga naga-report na sila. Sir, we have our BPATs and Bausides officer nga train nga nakabulig man sa amon sa information dissemination, sir. Yes, ma'am. Man sila ng seminars and Okay. na-train man sila sa law. Yes, ma'am. So, dako ginagali nga bulig ang aton nga information dissemination, good na lambot naton to ang mga dapat naton nga buligan kay iban nga mga rape victim huya man na sila mag-report. Yes, sir. Kay sensitibo ini do ang kawiana nila ang nabutang. Mm-mm. So, amo na nga do hindi sila. Yes, ma'am. Yes, sir, yes, sir. But sa amon, sir, sa WCPD office, we maintain confidentiality of the case. Yes, ma'am. Pabor sa among biktima so nga sa mga suspects na namon yung mga minor de edad, sir. Yes, ma'am. So, it's an assurance halin sa inyo, ma'am, nga confidential. Ang tanan nga impormasyon nga ginahatag nila, so hindi ina maglapta, kag subong man ang ilang safety man gali, ma'am. Yes, sir, yes, sir. Okay. The safety of the victim, sir, is our first mandate. Okay, ma'am. So, sa sini nga pag ganap nyo sa inyo nga trabaho, ma'am, ano ang mga challenges nga inyo nga ginapangatubang? Siguro, sir, sa one of the challenges is ang sa amon di sa city, as na-mention ko na before, Yes, ma'am. na 32 barangays kidney, tapos diri sir sa city, wala labot sa nag-report di sa amon nga sa child abuse cases, which is ang 7610 to be 50. Damo pa na siya mga kalapad, abisang sila sa category man. Yes, ma'am. So ang may 962 kami and we did rescue operation. So ang amon siguro, sir, ang sapay nga pressure na, pero okay lang, at least stable man gyapon, magating gidi ang WCPD Kabangkalan nga as long as they report mapay yun namon. Yes, ma'am. Salamat mako sa amon nga DSWD, sila ni Ma'am Tumaro and ni Ma'am Cyril Ramos,
together with the Ma'am Jane kag ni Ma'am Lorenton nga 24/7 ginamon matawgan kay ma-assessment sa intervention man na sila. Yes, So ma'am. in case nga minor, amon man na sila ginapabalo kay may intervention sila kagabuligid. So we have our crisis center and youth holding center, crisis center for the victims, and youth holding center if in case na may minor kita nga nilakpan during curfew. So si WCPD nagadulong din na to, we did referral, and Yes, then nadulong to inform naman ang DSWD. Same as same sa sa crisis center, nag-refer kami sinasang victim. Halimbawa, nang miara kami mga biktima nga wala magsugid sila sa ilang nga parent, wala Yes, sir. sila ginapatihan. So, gina-assist na sa DSWD, kag ginakuha na, kag ginadulong na ito namon sa crisis center. Mhm. So, dito na siya ga-stay or safekeeping. As well as amon niya 9 to 6 to, sir. Yes, ma'am. Ginadulong namon sa Ilabalay, coordinate kami sa barangay para ma-safety man sila. Yes, ma'am. At the same time sa amon man nga mga prisoner. Yes, ma'am. So dako gali ang aton nga pasalamatan kay ang DSWD or Department of Social Welfare Development sang Kabangkalan is very active, very Yes, supportive. Okay, so ang inyo nga partnership, ma'am, mabakod. Yes, sir. Ang amon nga counterpart and to mention, sir, ang amon nga ng matisan kag understanding officer in charge city prosecutor, Yes, ma'am. si Honorable Norin Piliado Gambito, nga amon man matawgan anytime, ma-assist sa amon nga mga case gabuligid. Yes, Kaya ma'am. iya ni sir man advocacy ang mga case namon usually sa WCPD. Yes, ma'am. So antes kita Yes, ma'am. Antes kita matapos, luyag mo maghatag mensahe sa aton tagpalamati, ma'am. Yes, sir, ang mensahe ko para sa general public nga sa awareness na lang ka-prevention sa aton nga kaso nga rape, ang hangyo ko sa halili nga bulig, kag pag-inchindi, especially sa mga parents nga or guardians nga basi miara dira ka mo bata nga minor nga manugid sa inyo nga sila ginabusuhan. Yes. So dapat ang insindihon sa pabay-on pa sila nga ang ila nga mga private parts hindi na dapat tandugon. So Yes, ma'am. is ang understanding tabala sa ila, tapos nang mag-report kita di sa police station kung sa di na tabo o dito kita ma-report dayon para ang tanan matagaan siya Yes, ma'am. na muna, sir. Tapos ang yung overlooking kita bala sa atong kabataan, Yes, ma'am. Bantayan tagid, no? Ipamangkupong di sila. Kanyara di sa bata nga ginapahog mo, nga patsuntuin mo mama, imo papa. Mm. Si ang ba sa ila, sir, ara na bala. Pero kung nabat sa ganila, nga ba sa mamati sila, kag iskan kung sino, dahil nasbiran or teachers man, usually amo na mga tupad balay, neighbor, kang yugig ko nga buligan ta kay ang komunidad ako ginabulig para sa pag-resolve sa aton nga mga kaso nga pareho sila. Yes, para ma'am. ma-prevent ang mga biktima, sir, sa muna nga mga kaso, sir. Yes, Especially ma'am. rape. Especially sa mga bata kay ang ila ni nga daan kung maguba na ning ilang future, so wala na para sa ila. So importante nga protektahan tagid sila. Yes, sir, yes, sir. Yes. Para matagaan siya kasi hindi na magdamo nga to ng mga suspect na na kay naanad na sila ay Yes, ma'am. wala sa naka-report. So, Ang iban mas repeated, ang iban repeated ano man may ara nga 23 counts of rape. So naanad na Yes, sila sir. nga mang rape kaya nila wala lang. Oh, yes, sir, yes, sir. Yes, ma'am. Dapat ipabalon din biskan hindi na i-rape ya kung ginhikap-hikap na sila, that is Oh, all business. thank Dapat you. ipabalon din, sir. Yes, ma'am. So thank you very much gid ma'am kag subong man nagasaludo gid kami ma'am sa inyong dedication sa WCPD dira no. So despite of taas ang inyong cases, so taas man ang inyong accomplishment. So damo man kamo na file nga case. So Yes, sir. yes, ma'am. So from us Yes. is congratulations kag we salute you ma'am sa imong dedication, hard work sa trabaho. Yes, sir. Kaya hindi ko man naman himo, sir, without sa ako ng assistant si PCPLR Saga. And then, may bago mga kanili nga nag-abot nga si Ma'am Talion. So, Yes, thankful ko sa ila kay So- Gabulig.
Tatlo na kamo gali ma'am. Okay. Ipaabot Yes, lang da sir, ma'am. pero- Yes ma'am, ipaabot lang da ang aton nga pag ano no, nga more power lang and mabaskog, keep safe. Subong man sa aton dira nga officer in charge nga si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz ang officer in charge or chief of police ng Kabangkalan City Police Station. Yes, sir. Salamat makasama niyo, Officer in charge, sa iyang support sa WCPD section sa Kabangkalan City Police Station, sir. Yes ma'am. So thank you very much gid ma'am no. Yes, sir. Welcome, sir. Okay, so mga kaabyanan, namuyad to ang aton nga dinapit nga bisita si Police Staff Sergeant Maribel Brosoto, ang Women and Children Protection Desk, PNCO sang Kabangkalan City Police Station. So sa sininga tion, lapit na lang matapos ang aton nga oras, ang luyag naton ipaabot ang aton nga pagpaandam sa tanan nga tagpalamati kung may ara kamo mabaton nga text message nga nagapakilala nga sila si Police Colonel Romy Inway Palge, ang NOCPO Provincial Director, nagapangayo sang donations, hindi ina matuod kag isa lamang kapag panginto or scam. Sang iban nga luyag makakwarta. So hindi lang kita da pati sa text na. Subong man luyag naton basahon ang aton nga mga greetings. So last week wala ko ka join kay may important activity ko nga ginhikutar. So mayo gid kay ara kamo gyapon nga nagasubaybay sa aton. So maayong hapon from Ana Sinoro. Maayong hapon man ma'am. Si Hinida Ordones, maayong hapon man ma'am. Madamo gid nga salamat sa pagtan-aw sa aton no. Jessica Binguelo, maayong hapon Sir Evan. God bless and more power. More power to you ma'am. God bless too. Rufino Era Gabino, NOCPO in action, monitor from Handumanan. Thank you sir. Subong man si Ma'am Ana Sinoro no. Si Rolando Margalio, thank you for watching sir. So basi relative ko ni si sir. And we also have Feli Morales Cuello Aliaza. Good afternoon sir. Good afternoon din ma'am. Si Carl Andre Alejandro po, so classmate ko ni siya sa class Maragtas. Maayo lang ang pagtan-aw mate. Rolando Margalio, yes sir. Si John Nagali no, kag subong man si Jariana, nagatan-aw sila sa aton. Paing hapon. Melchor Perol, maayong hapon sa Central Maauda. Subong man si Reyna David, maayong hapon sir. Subong man luyag maton i-greet ang pamilya Margalio, pamilya Tafalia, Pradilla, Estefano sa Don George Araneta sa Bago. So permi sila nagatan-aw sa aton. Subong man ang pamilya Enrile sa Violeta, Takuling, ang class Maragtas. Subong man ang pamilya Katage kag Ubanda sa may Valladolid. Mayong hapon, mayo lang ang pagtanaw. Ang mga taga Purok Malunggay, ang Ramos family, Tababa, Generalao, batch 2006 sang RTMSC NHS. So luyag natong pasalamatan ang management sang Aksyon Radio Bacolod sa pagpamuno ni Mrs. Nona Di Maala Magbanwa. Subong man ang aton kampo diri nga technical staff. So thank you very much. Kita naman mag-inupdanay sa Madason nga Domingo alas 3:30 tubtob alas 4. Kita man mabatian sa Alagad News FM sa Inubaan. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pilipinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.